Sa 16,000 pesos, pwede ka na mag-normal labor sa Riverside Medical Center sa Bacolod City. Sa sininga package, nadala na ang ward facilities, pati na ang basic needs sang nanay nga malabor, kag ang immunization ni baby. Kadamo na sa mga mommies nga nag-avail sa sininga mga packages ang Riverside all over Negros, kag pati mga taga-Panay nagakinadto pa diri. Paano abi? Kay ginpanobo ang balayran pero di kalidad sa gihapon ng serbisyo ug facilities. Ano ay 16,000? Sa 16,000 ang facilities namon sa DR, ang amon nga supplies and equipments maabilya, ang room on board sa ward, tapos ang amon baby. Amon baby may ara sa nga include immunization sa mga babies like BCG, ng hepatitis, tapos may kami hearing test na dala na sa whole package. Ang doktor in-house man sa Riverside, diri ka natanan pati sa prenatal. Kung may mga needs nga bulong ang isa ka iloy during her delivery nga wala sa basic package, dira na lang madugang ang fees. Kung cesarean naman ang iloy, sa 30,000 pesos nga package, all-in naman dira ang tanan nga basic needs niya sa pag-labor. Kung cesarean section sa ward nga accommodation, mahimo na sa 30,000. Tapos, amo managya po ng inclusion niya ang DR namon, facilities and supplies. Tapos, ang year room, tapos sa baby, amo managya po parehas lang na sila. Galing, ang different lang ay normal siya, niyagin cesarean siya. Sa ward din siya, Mr. Nan? Yeah, ward. Kung gusto naman sang mother nga i-avail ang package pero hindi sa ward, kagusto niya sa private room, pwede ina sa gihapon kag may dugang lang a fee. Mag-private room naman ang pasyente sa private room 19,000. Okay. Oo. Sa normal delivery 19, ang sa CS is 34,000. So ma-additional na siya? Ma-additional. Ang different lang sang amon nga doctor, kung house ka, ang house namin, kung diri ka ma-check up sa amon, kag diri ka naga-prenatal, walang ginatawag, wala na yung medical fees ang doctor. Ang private yung practice, may ara na sila medical fee nga ginasukot sa pasyente. Pero paano naman kung may ara ka sang imuya nga kaugalingon nga doktor, pero gusto mo sa gihapon nga i-avail ang package? Pwede man ina sa gihapon ang fee sa imo nga doktor, ang imo niya nga i-shoulder. Ang services kag facilities na lang ni Riverside ang imo nga gamiton. Nga baydan na. So pila na lang siya? Wala, madugangin na lang yung doktor? Madugang na lang, purtanan para riyon na sila tanan. Madugang na ko yung bayad sa ako ni doktor? Kung private doctor, imo nga kwaon. Hindi malipod nga may iban sa aton nga gusto gidiya nga mapreparahan ang tanan para sa adlaw sang delivery. Wala ka na sa problemahon. Pwede mo man nga daan mahulog-hulugan ang package nga gusto mo ma-avail. Pay light plan nga pwede ka ma-deposito ka 1,500, so amat ka bayad. Pinaka-start 1,500. Tapos after sina, kung may money ka, pwede ka kabayad installment. Let's say 1,000 the next month, 2,000 hasta. Every month for a month? Depende. Until nga ma-paid mo ang imo nga, ang imo bill, let's say kung nala ka sa ward, amo na ang imo 16,000. Sa panahon subong kuno dapat nga ang kada sentimos nga ginagasto mo worth gid, especially kung para sa mommy kag para sa baby. Buli gid is kung gabusong ka siyempre ginaplano mo man mo nga hindi ka mabudlayan sang financially subong nga daan nga tiyempo ang financial kinanglan gid nang studyohan taman kamita ta sang mayo man nga hospital nga para sa bata kag sa imo as well nga nanay ka. Kaya kinanglan healthy ang mommy, healthy man ang baby. For more inquiries, magtawag lang sa number sa inyong screen.